Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Quarantine 9 minutos nakaligas sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Dalawat mga pangalaga naman ang inyo sa nga palatuntunan Action Night Patrol. Nga mabatian Lunes Tob-Tob Sabado sa kadalas 9:30. Tob-Tob sa tak ng alas 11. Dari lamang sa inyo sini ginakakunyagan nga istasyonan. Ang DYEZ Action Radio Bacolod. Sa isos sa 4 sa lilisuan sang inyo sinitag sa tagsa ka mga radyo. Kag kung nawala kamo sa mga radyo, no problemo. No problem. Basta bayara kamo sang internet connection. International networking kag may data. Pwede ka mo makasulod sa Facebook Live. Sa live stream sang Action Radio Bacolod. Inyo makita na ang nawong sang anchorman kag inyo man mabatian. Ang taran nga mga dramas, taran nga mga palatuntunan. Dari sa DYEZ Action Radio Bacolod. Nagapabilin bilang number 1. Sana all. Number 1 sa inyo tanan. Kamusta nga to sa mga ka-aksyon sa mga bago lamang nakapulopanyapon. Sa bago lang nakabot sila sa ning puloyan kadagadigamo pa. Sa nga ila sa ning palanyaponon. Ilakip na ang wala pa nakapanyapon kag diretso na lang sang katulugon. Hindi kung mapisan ka lang, di kaya magutman. Pero kung sundon mong imo sa nga pagkatamaran, laban-laban magutman gid ka. Di ka magpati nga isa ka tao, di makakaon sa sulod sa isa ka adlaw. Basta mangin mapisan lang sa hindi lang maghala ka tinamaran nakakaon ka na nunoy inday sa mga nagahilay-hilay naman sila sirita sa tags na mga puluyan nagapatunaw-tunaw sa ila sa nga mga pinangkaon kag pinang-inom. Ay importante bala ang panugyan sa masabay sang doktor. Nga basta gani busog tuman ka busog.
Wala gina-advise ang kalaban ng mga doktor mo. Ang magpabusog gid sang pagpanyapon. Ang pinaka-importante kunong meals amo ang pamahaw. Kaya dara kita nakakuha sang puwersa. Sa ato sa ding lawas sa trabaho sa bugos nga adlaw. Pero kung pulupan yapon, ay iban nga rin wagakaon kandoon mo. Nag-diet sila kung mag-dinner. Ang ginakaon nila, mga yamis-yamis na lang. Pero importante, gapon ng utan kag prutas. Ako ya tester ang proven ang prutas kag utanon nga preska. Malapit na lamang ang ginahulat sang kalabanan. Ang Mayo 9 tuig 2022 nga eleksyon. Amo ning pagpili naton sang mga naluyagan nga maging leader sang aton sa nga nasyon, sa aton sa nga probinsya, sa aton sa nga syudad, kag aton sa nga banwa. Daw ka hinay sang headphone tao. Ber. Okay na, full volume naman eh. Okay na. Sa mga kaaksyon naman natin nga pamati subong, di ba ka mga bahin sa Pilipinas? Kumo kay naghilapit na ang eleksyon. Kompleto na walang listahan nyo na sa mga kandidato nga inyo sa rin kapag butuhon. Si kumpare tama ni Moveres, pre, kompleto na listahan mo. O kung basi wide na niya lulistahan si pare Manny Moveres ya. Ka 163 sa subong sang apo yaw. Ara sa Samay Silay City ba nangayaw sa ba? Ayaw lang sa nang pagpabati na kay pare Manny ya. Ang listahan nyo, kulo kompleto na bala, listahan sa mga kandidato nga inyo sa nga pagabutuhon. Pili gid kamo sang inyo naluyagan ha. Dili gid magpadala sa pasalig, hindi magpadala sa tikal kagwakal sa mga kandidato. Dapat kun kamo ang may tiyempo, uloy si sama kamo sa background, sa mamatasan. Kag kinaiya sang kandidato kung din sa naghalin, kung bala siya ang angayan sa posisyon nga iya sila ginapapilian. Dapat insakto sa inyo sa ring pamatyagan ang inyo sa ring pagabutuhon nga kandidato. Kay mismo magahalin sa aton nga mga botante ang palaabuton sa ato sa nga nasyon bagay. Kung pwede palang isa lang ka kandidatong inyo sa nga botohon, bagod amula na ang ginadikta sang inyo sa nga banatyagon. Amo lang ina ang inyo sa nga naluyagan, then go ahead. No problemo, gid. Kaya magkakahulugan nga kompletohon yung gidaa. Pero sabi sa Bacolod City, nga butang da mga kaaksyon nga dapat 12. 12 ang pilion, pagabotohon nga mga kandidato sa pagkakonsihal. Way nagabot silingon nga 12 gidang inyo sila nga botohon na. Pwede gani nga isa, pwede gani nga wala mo. Kung wala ka mo sa naluyagan, di inayabot sa leon kay mantik kadamo baya sa nagapamangkot sa aton mo. Amo na sila ang way na bala hilig maghalap pagkapagusisa bla. Kung ano bala ang insaktong pagbuto, anong plastada. Importante makakadto lang sila sa polling precinct sa eskwelahan para nga magbuto. Kung way ka mo sang naliwagan nga presidente, okay lang na. Kung way man sang vice-presidente, okay man lang na. Importante may botohon lang mo na, may sulat lang mo na. May sulat, shade glit, kaya hindi man sabong sulat-sulat, laban-laban, shade man nagyapon. Mag-shade ka mo gali, kung na mo amo man nagyapon ang proseso.
Pareho sa nagligad nga pinili ay kundi oval na siya. Ang tipulon, ang oval na, dapat kulukumpletohon yung gina shade. Itumon yung gina da kay kamo sang kaso nga ining way gani matunga mo. Kurit-kuritan lang nila ang inang oval. Hindi gali niya pagbasahon sang sang makinarya. Ma-invalid ina nga buto. Importante gid. Sa bagay ato sa ding ahensya sang gobyerno nga involved sa di. Sigurado ko nga mayari na sila sang patigayunon nga voters education. Kanugon sang buto eh. Kung why tanto ma-shade bla, inang oval na ginamuno naton. Kaya muna dapat ginadiktagid sa inyo sa nga balatyagon. Ay sa ulihi kung nanugid man ang dangatan sa inyo sa nga lugar, hindi iba mabaso lang imo sa nga kaugalingon nga makasiling sa kagulingon mo nga ay nagsala gali ako sa ginbuto ko nga kandidato. Abi ko anay maayo ini nga kandidato. Igo murahon gali sus. Sobra pa sa tuntog tabo. Subong ari kita sa pizza 5 na sa bulan sang Abril. Damo-damo na sa mga kandidatong halos sa hindi na matulugan ho. Ilaban na gid ang mga kandidatong medyo naabot na bala sa mga botante. Ang ila sa pagkadimonyo. Ang ila sa nga pagkasapat-sapaton nga batasan, mayari gid man yan, di man tanan. Ang mga nagapakitang tao lang bala nga kuno mabuot, mabinuligon, mapisan. Daw taran-taran na lang nga tinaga nga nagasugod sa litra nga M. Ginagamit na sa mga kandidato subong sila sa kampanya. May ara nagasiling kag nagapabugal nga maalam, maalwan, mahinangpanon, mapainuboson, kag maluloy-on. Batian mo na sila sa di ko kaisang rekorida mo. Pero pagdaog kag pagpungko sa pwesto, sos patawara sila Maria. Ang batasan galit kag kinaiya, nagasugod man sa litra nga M. O galing kay ang M, ego murahon gala sila sa batasan. Mapintas, matamad, kadaw ang amo giniperme nga batasan sa pila ka mga aras gobyerno subong. Ang M ang Japon, wala sang iban kundi ang makawat. Debla, ay ang korupsyon nga problema sa pungsod sa Pilipinas sa hara Japon. Bangod ina sa mga kautian. Makawat nga sahi sa mga ara sa gobyerno. Ngayon bila nabantugan ang pungsod Pilipinas, kung na korupsyon ang paghahambalas, bugos sa kalibutan, di magpaulihim pungsod sa Pilipinas. Hindi na bagod man sa kasikwawi at tiko na sistema sa ato sa nga panggobyerno. Tumalin sa ibabaw, papanaog sa idalom sa pinakamagamay nga unit sang gobyerno. Amo ng barangay, ang pinakagamay nga unit sa ato sa na local government. Alas 10:01 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Tapos sa ato sa mga nagaboritor na sa matarion sa ato sa live stream. Kalma lang ha, kalma lang. Aber ma-wave ko sa inyo da, kitaon ko da. Ara na sila nagapabatsyag ho ha. Sa live stream. Basta may data lang ka mo daw, may problema. May wifi ka mo, may problema. Monitor lang permit dari sa Aksyon Radyo Bacolod. Kayak na lista ka mo dugay-dugay.
Magahanot dugay-dugay sang mga balita nila nga to sa mga aksyon na unit na reporters. Sabayin sang News Center sa Balita Nasional, araman si aksyon ang defensor. Sa patrol ta temprano pang naggalambiyong kag nagrandani sa bilas sa mga lugar diri sa Bacolod City. Aksyon John Diaz with aksyon Nixon Tahom. Aksyon na unit na reporters ato sa nagalain-lain nga mga distrito. Nagaplastar ang naghanda naman sa pagwaswasa sa ila sa mga nagabalingasong nga mga balita. Sa balita, pagidho sa mga mahilig mamantay. Mamantay sa ano? Hindi niya mga marites ha? Sa mga mahilig mamantay, kung balasin o ang masampulan sang reklamo angot sa pagpamakal sang boto, ari na. Ari na ginahulat nyo. Ang ginatawag nga vote buying. Heto na. May nasampulan na ho, maamo niya. Amo ni gin munot ang nagliga, di duway gin magpalibak ho. May task force kabay gin tukod ang Comelec. Task force nga ila sa ding main nga concentration kag pinaka ginatutukan ang mga kandidato nga ginadudahan nagapamakal sang boto o kon involved sa ginatawag nga vote buying. Galing kayo dumay na panimbahuan ko sa sining senaryo ni mo. Pero sige lang, at least gapamatsyag ang ato sa nga ahensya na may aragid sang dapat masampulan sa di. Sa mga mahilig dira sa ginatuwag nga vote buying. Sige, pamakal pa sa boto pag may time. Kay base kon ila kaadlaw, kamo naman ang ibalita. Ang balita nga may ara sang napasaka, grabe, 237 ka-counts nga vote buying complaints. 237 ka-counts mo sang vote buying nga reklamo ginapasaka ini mga ka-aksyon batok sa Quezon City District 5. Congressional candidate o sila nagapapili ini bilang kongresista dito sa may distrito sa Quinto Distrito sang Quezon. Munisahong kandidato Rose Nuno Lin. Pinasaka ini sa Commission on Election on Comelec. Ang mga nagpasaka ni mga miyembro sang Koalisyong Novalinyo kontra Korupsyon kag alyansa ng mga mamamayan ng Bagbag. Ang hambal ni Ted Lazaro sang Koalisyong Novalinyo kontra Korupsyon, ang reklamo nga may vote buying nga nagakatabo sa headquarters ni Rose Nuno Lin dito sa may District 5. Tikon na basihan tala mga ka-aksyon ang balita, medyo mabakod-bakod ang ebidensya niyo. Kamay ara sang picture sang aktual nga pagkuha o kon pagpanagtag sang kwarta kag ginapagwa lang kuno nga mga scholarship. Tuod na ne. Dapat wala sa iban nga rason na. Ining si Lin nagaserbe man nga stockholder sang Kumbuyahan company nga ginaangot sa Farmally Pharmaceutical Corporation. Ano ba lang Farmally haw? Naging controversial nito sa pungsod sa Pilipinas. Daw may malangsa kita nga nabatsagan diyaw. Ini nga company, amo ning subject sa investigasyon sang Senate Blue Ribbon Committee. Angot sa ginaaligar, maanomaliya ba na ito nga pagbakal sang medical supplies kag equipment sa ato sa gobyerno. May kantara sa kampanya kontra COVID-19.
Ti ang mga tawo nga nagbaton to sang kwarta kung vote buying gid man to. Kung padalman tagid daw hindi man sila mabasol gito ha. Ayo na bes ang kalabanan nga nagabaton mga pigado man kag mga ultimo man nga gakinahanglan sang bulig ti siyempre kung gutom. Ginatanyagan sang kwarta nga ginahatag sila libre. Manlaban matunon gid nila na no singgit ina sang sikmura sang sulok-sulok Sinoong pwede na rin mapasakaan sang kaso. Siyempre, ang kandidato nga nagpabakal sa buto ina kon mangin mabakod ang ebidensya kag ang dalagan sang investigasyon wala bala sang sinisino-sino walang sino-sino wala sa ginapasino kung mapamatud-an nga nakasala hala pasakae sang kaso minano man ka poderoso inangasahi sang mga kandidato na si Commissioner George Garcia sang COMELEC nagsiling nga may ara pagid sang duwa ka mga vote buying complaints. Agin pasaka no si Parado pagid ni hindi lang galit ya ang vote buying complaints kontra sa kandidato sa pagkongresista. May ara pagid dili si Parado. Mono ya pang siputa sila. Basta may balasihan lang ang reklamo against sa ila para nga maamat-amat na ni tadlong ang sistema ta. Kung kada eleksyon, kung kampanya dari sa pungsod sa Pilipinas, ato sa nga paghahambalan, siling ni Commissioner George Garcia, sumugod sang ginlansar ang task force kontra bigay, nagligad ngas man na, may una nagiligadaan yung kadua ka mga vote buying complaints. Naging pasaka sa bayan sang Commission on Election. Tidiri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental, kung may ara man lang kamo sa nabalanda nga pamakal sang buto, ber. Tingin nyo, ay pasaka ang kaso, ang reklamo sa COMELEC. Kaya ang COMELEC may ara sang gintukod nga task force kontra bigay. But silingon may ara gini sila separado nga mga personnel o kung mga staff no nga ang task sa ila amo ang pagbaton, pag-akomodar sa mga reklamo angot sa ginatawag nga vote buying. Aber, saligan tani sahi sang sistema para nga ang ginareklamo ni kada eleksyon na lang nga pagpamakal sang boto, labi na gid bantayan ta mo niyo ang gab-ibla antes ang adlaw sang eleksyon. Sos kinamangay pa hindi hamak da. Sugay rin nyo ko di kung diin nga lugar nga wala sang kinamangay nga katabo. Kinakosa ako kag bagbag nga kwarta mga kaaksyon nga ginuwa na mo. Sa gabi mismo before ang adlaw sang eleksyon. Action Radio Philippines Standard Time 11 minutos nakaligis attack ng alas 10. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Sa saringabahin mga kaaksyon, nahibalon tabi na no, ang kahintangan sa buong sang asuran sa Bacolod. Ang pulso sang aton sa nga syudad sa saring Martes kagabihon. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Observation report with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong gabi, please kabin. Rain, go away. Come again another day. Ulan Kumati naman. kinakanta sa mga kinder. Gaulan naman na. Gatuloy-tuloy lang nga. Di gayo kita nga, rain, go away, come again another day. Kaya para hindi magulan, amo ni oras, damo pa niya kapang lakato ng San Mar. Correct. So dapat hindi lang magulan, kaya para nga namin aton nga palibot-libot, no? Hindi kita magalain ang aton nga pamatsyag, kay kabudlay subong kontra kasuhon ka, do kalain sang imo pamatsyag ka.
Aksan Mars sa mga gabi, nagapalawite sa nasaling ko na. Actually, bilog ko nga makulod, medyo hindi kita mo sinatanto ka namin ang aton nga panahon. Kagina pa ni, kagina, way man sila nagtalite. Sa nga po, templano to, way man sila nagulan. Pero subong mga ni Andre, siya nagbaway ko sa rin patulog ng iban. Imbes ka makapaunay-unay, nakita ng iban ni Alerto, kagampangan, pag nila, no? Ang wala ba bantayan pag nila action na Mar ang lakat man sa nga panahon. Anyway, ang ginmuno mo to action Mar kang tanan sa balota to bla? Oh. Eh nanligad nga Sabado pagkadumdum ko do akong nagbulosi mo sa Capitol mong Friday. Hindi ko City Hall ko naligad nga Sabado. Ang update actually action may ara sila sang Sabado sa I don't know kung makakita na action JM. Action James rather action Mar may ara sang ano panawag ni kini showcase or yung display na nila ang mga vote counting machine or VCM kag may ara simulation. Okay. May mga action Mar sa Ayala Mall kag Robinson sang Sabado ya ka province nga Comelec kag city. Gin to nila gin testingan nila action Mar kung ano ang proseso sang pagboto. Sakto to sambal mo magamit gyapon balot subong tag shading sa gyapon. Okay. Galing kay ito, bala no introduction mo kung first time voter ka bla? Or wala ka agi gamit sa nga voting machine. Kay pagkita mo nga doon naglapo sa piyak ang imo nga gin-shade. Kulbaan kita yun, may totoo kita naman nga pag may lapo sa piyak, wala sila gulpi ng tindog kag mga ayo sa kuno liwat balot back. Hindi pwede ka mga ayo liwat. Kay di ara na may seal na sa or may number na sa. Kung may lapo sa likod action Mar, according diri sa mga taga-Comelec sa last Saturday, okay lang siya. Okay lang siya, kay ang importante lang man to ya, ang ang dukot gid lang nga pag-shade nga part action Mar. Pero hindi kinanglanon nga sulit-suliton. Isa lang ya kaagi, gilagay ka sa likod, sinado makitaan mo nga doon nag-urma lang saya. Pero wala si action Mar why siya nagdukot or naglapos dito. So hindi ka makulbaan. Tapos, mayara pag ito nga nagambal nga sobra na buto ya sa may senador. 13 ka bilog na buto ya. So, ano matabo? 12 lang may dapat. Hindi mo yung action Mar tinanglan mangayo bago. Kung nagboto ka na yung mayor and the rest, sakto yung boto mo to, ang magtabo lang, ang senador mo lang yan hindi makount sa VCM. The rest action Mar counted siya. Okay. Oo, example lang. Yes. Correct action na dyan kay Manti, nagsobra malay nga pagka-senador, di ba? Oo, ang senador lang yan. Yes. So, magwa na action Mar unregistered. May magwa na sa name. Magsiling unregistered ang taon mo, ay vote silingon sobra kung ginboto. So, wagid sang may isang account sa senador gen pang sedya. Wagid. Nagwa gito sa may resibo action Mar nakita mo naton. Isa ka traffic enforcer actually naguna nagtry amo to aging paso abali ni isang Comelec personnel sa sobrahe bala 3 imuha 13 ang botohon mo sa pagka-senador. Lang taon tang resulta mo ha hindi pa sa tani kay kulbaan sa Black Nuavas ano. Pero wala man sa effect kay gigamit nga balota to hindi man to amo kay mga ngalan taglayo gani nga mga pangalan nila. Gintisingan action man nagwa gid unregistered pero na-count yung boto sa presidente, sa vice counted sa mayor, vice mayor counted, so party list counted man. Ang iya nga councilor ginimo ilang 5 kabilog counted man gyapon. Hindi kinang nano ni mo 12 action man no. Kag bisan action dyan, bisan blanco to ang councilor ya counted magyapon to iban nga gin pangboto ya hindi bla? Yes, counted. Kaya ang pag-isip sinagali per position. Correct. Oo, kay magwa na sa mong makita mo man kung unregistered kay medyo nabalaba na sa resibo. Ulaton mo gid ang resibo basta nagaka-Comelec kaya ikaw yung mismo ulat na resibo mo kay mo na yung boto. Tapos kung makita mo ganing nga do ginalili darabi sa mga personnel hindi mo yung magbalili sila kay imo na yung boto, sagrado na yung boto. Ikaw yung lantaw sa resibo mo, lantawon mo kung nagpareho ang sa balot, kag sa imo receipt, para mabalaan mo nga, sakto, gali nagsulod nga boto to. Daw mo na sa action Mar ang magwa. Ang kinalain lang niya sa VCM, actually sa bilog ya, why gitsang difference? Ang may aral ng difference action Mar, kay according diri sa Comelec, ang kada gali VCM action Mar, naka-register na nadaangalan ka Board of Canvassers o kung na mga mestra
sa una ko na abi ginasulat-sulat pa na nila ilangalan sa papel subong hindi na pag print ka result automatically ara ang ngalan nila. So mapirma na lang gid sila action mark. Damo man tong difference gin-display nila sa yala. Damo to yung testing, especially mga first time voters na wala ideya kung paano, wala anong gakatabo, anong itsura ka ballot box, no? Ang gakatalo pag nilang party list, wala kaya ka pangita damo daan larat na sa likod. Tikis na kalipat na mo pante, way na sila gabuklad sa likod. Pag timiyara sa likod party list. Oh. Damo. Actually, dito discover, hindi kili alphabetical ang party list. Okay, sang gin-raffle na bala ko? No, gin raffle na sila? Oo, nang dali saya, daw combined sa raffle ang pagplasta. Hindi kili nga number 1, number 2, number 3. Nga alphabetical, hindi siya pareho sa mga konsyal ka presidente. Yes. Pierre Cacson dyan sang naliligad nga mga eleksyon, ang kalabanan nga mga ngalan sang may number? Ngalan sang party list bala. Gaumpisa gid sa letter A, di ba? A as an apple. Kay alphabetical pa that time mo. Di kung tatlo may ara gani sa una nga AAA. May ara pa sa una action mark 001. Okay, ara gid sa babaw. Oo. Kay bentaha kun ara ka sa una kay may botante action diyan nga tamaran na magpangita na kadabo-damo sa party list kung sa nang una da sa pananawan niya mo na ginasyedya kag may ara pa gid action diyan botante nga wala pagidya sa insinde kung nanang busulingon sa party list na resulta inapabayaan niya ng party list way sa kabuto. Way sa kabuto sa likod. Ti ara na sa likod ang party list. Dikto ko na discover wala tuod dili in ko mix gali subong. Hindi ka kun letter A kara ka sa number 1 to number 10 lain na subong. May isa ka party list nga naga-pari-elect ara sa subong sa number 100 plus. Pero letter A ng puno sang iya nga pangalan. So, wala giniguro nila na sa mga mo ni ginihimo sa ballot box. I don't know strategically managuro, no? Para fair sa tanan kay iba nila. Ang ginimo ginato nila pamagi, bisan di na magkinamong pangalan, supunan sa letter A, supunan sa number, para lang dito ko sa nauna, at isubong niya fair, no? Fair sa tanan, regardless ng pangalan. Kung mga party list na, para at least matandaan mo party list, ibutuhon mo yan, kabalo ka gijay. Diba? Doon mo managuro nga, di nagkatinutuyo dila nila action ang Marlon. Isa pa action dyan ang party list na kay isa ba lang kinalabutuhon da? Isa lang. Damo hindi kita magpinagusto. Yes. Damo pa action dyan sa kinanglan mabalaan ng mga botante tani mo? Damo pagid update ka bagid mo ang miga mo ato bala ang sa kaso bala sa isa ka papili presidente nga nagponente to. Ari di sa Bacolod adto. Sino? Si Commissioner Ferolino. Okay. Asa Comelec? Ano sa kuno makandak sa doon mo na ginamuno mo na ba? Ang education campaign. Siya na ang head blast ang task force against Dokod? Amo na ganyan ang task force kontra bigay. Kontra bigay. Actually, ari sa action April 11. Sa province sa Negros Occidental. I don't know kung ano matabo sila. Basta mabisita din sa kuno kay matubang sila sa katapos ng media. Kaya mga kandak sila sa mga education campaign may angot sinidri. Kaya mga iyad, mga task force na nila nga kontra bigay action Marlon. Mabisita din sa kuno sa Abril 11. Kaling kaya in terms of itinerary o kung ano mga schedule yad wala pag-insubong update action Marlon kung anong iban yad nga mga activities nga pagahimuon. Di man kay ang Comelec galibot man kagahatag diri sang bulig nga maghatag impormasyon sa tod nga mga pumuloy action man. No? Anyway, sa mga gabi kasi kami libot sang patrol paglusot namon sa may Takuling Purte grupo gyapon gabi naga hinugpong pa naga inupdanay kay ti may ginapanagtag action man nga mga hindi kwarta ha. Basta tagtaganay ko ron, basta ibang kwarta. Ang ginapanagtag nila campaign posters. No? May katagtaganay piya gabi na ang bako ka naman naman, double time mga atod ng mga kandidato kung mga politiko. Isip na mo, nagsulman ng mga sobra pa man isa kabulan ng kampanya. Kulang gurong isa kabulan ng kampanya para pilay, no? Asa subong gabi na, may harap pag let's just kay na, ano parang orasaw. Paglusot na mo, mga 10K na action mar. Action na may kampanya, pero may kaukos ba? Something is pasilingan mo ko tigiling ka ko sana ini sa barangay no. Tanan nga grupo galibot tagan oras sila nakakatapos sila kampanya. Mayo man na sige la kampanya
Pero basta lang, hindi lang nila pagkalimutan, gini ko na nung pinakatinutuyo silang kampanya, no? Kaya hindi lang sila magbilin tagbot, para hindi yawan ang mga residente sa natungdan nga lugar nga magakot aksyon kag mang limpyo sa ilang ginbilin din ang sagbot. So sila mismo mangin responsable kay paglibot-libot namon tiyang pulis, wala problema sa security. Ang cleanliness naman sa isa ka lugar ng ilang nabilin, amo na dapat ipasiguro sa mga nagapapili aksyon maarno nga matinloan para hindi naman ma-isyuhan. Kaya kung iso naman, basidurahon na naman ang nagahapagwa ko ng ilang ginbilin no, sa isa ka lugar. Anyway, so mga gabi sa gyapon nagabilin, nagapanaliti pa sa palibot sa sunod sang Bacolod, halong limata sa tuturan nga makaakson sa mga manugtulog na station ng gyapon makaakson dra para sa dugang nga mga balita. Report gikan sa patrol ang tagbot sa Bacolod Action Jan Diaz. Kinagasiring sa tuturan nga makaakson sa ringaman sa Pinas. Dabuton ka sa ngamol balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! The candidates Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga panubalik sundan ta sa galion. Sang mga balita na sa ato sa mga action unit reporters. Action at Patrol magabalik pagkatapos gilamang sini. Mga ka-aksyon. The Candidates Forum. The Candidates. Okay, direct anay sa mga gaboritor sa ato sa nga live stream. Nagapula-pulaw sa nga gimatalion si Elizabeth Gabala. Good evening. Sa Marlon, keep safe always and God bless and more power to ARB. Thank you. Ma'am Jinky Dialagdon, action na Marlon kag kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo Andok, Matt Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, Alex Monteza, Milail Oligo, and all my family sa barangay Pantanon na DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Okay, 50 stars sent. Thank you. Elvira Kilogo, good evening sa Marlon, watching from Fernville, Panokoy, thank you. Donald Kabasag, mayang kami, gamanitor lang kami upod kay waswit ko, si Leia Kabasag. Salamat, okay. Si Rochelle Fulgencio Susana, good evening. Salamat, gid. Echel Balinsoy Jaime, good evening, gabaritor ko din programa. Good evening San Enrique, patamyaw lang kay Leo Jaime, Lupasi family, Ryan, kag April, Gaston, kay Taisi Nili, Awakay, kay Brother Norman Black Balinsoy, sa kay Manong Bert Balinsoy, sa taran kay pabati sa Action at Patrol. Thank you, good. Okay. Mario Olvido Acuesa, monitor ako, tamyaw ko lang, taga Hacienda, Lugway. Haraman si Martin Aliling, si Susan Gonzales, good evening. Diding Alwa Hamiento mayong gabi, Danilo Ubaldo, Piloriana Pilario Moranta, good evening. Monitor kami din sa may Sipalay City. Si Florencia Villacampa, good evening. Aksabalon, watching live dari sa may Porok Mahimulaton, Barangay Banago. Jocelyn, good evening. Jos Custodio, mayong gabi. Hilavier, Aksabalon, always monitor lang Porok Mainoswagon, Barangay Bata, Lihog Lago Tamyaw, Tatay Adolf, Nanay Milagros, kag Arlan sa Family Ganza, tara sa Camille La Carlota. Si Bigotadon de Blanca, Arilang Kodia, sa Lantaw Live, Barangay Zone 4-8, Talisay City. Vanessa Mayo, hello Action Marlon, kay shout out to my family, tara sa Tagob. Mrs. Alvarez, Nits, kag sa stop area. Mga Mercado Herrera family, thank you, good. God bless always and regards sa kay Cici Maria Fe. Okay, salamat gid. Greetings from Minnesota State, USA. Medyo busy pa ang Cici ko no? Sige. Makalabot kid Ma'am Vanessa, no? Gin ano ko na to sa timbrehan ko na to sa. Christine Menyez, Villalobos, Action Mar, monitor lang kami di sa Barangay Pandanon DSB. Jen is always sir, good evening. Okay. Jen S. Oasis Sir, good evening. Action Steven S. Action Radio Monitor. Karote si Jen Oasis Sir ba? Si Pelton Lipora, good evening. Monitor na ko din sa Pasay City. God bless. Okay. Virgo September, good evening. Action Marlon. Okay.
Sige. Balikan tiba na. Dugay-dugay. Standby, standby. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin may nalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga na-traffic to or na-traffic dito sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! May bato! Pabalik sa ato sa nga pagpangalaga sa Action Night Patrol, 41 minutos nakaligas attack ng alas 10. Samta nagadalom ang kakabihon. Kabay pa nga magapadayon aning matulotawhay nga sitwasyon dere sa Bacolod City. Kakabay sa iban nga mga lugar dere sa Negros Occidental.
Nangin matawhay lang, way lang sang makakilibot bala. Nga mga insidente o kon krimen. Monitor sa ato sa Facebook live. Si Ihadota Boni Delphine, monitor. Classmate naton Willie Garganera, monitor man sa ato sa Facebook live. Sa ato sa kaugalingon nga Facebook page. Isa mo lang ni. Alas 10:42 sa nga bahin, hibalon tara detalye sang balita. Halin naman kay Aksyon Nelson Patenyo. Aber hibalon ta ano ang mga balita. Dara sa may 1st District sang Negros Occidental. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Nels, mayang gabi sa report please kamin. Yes, Aksyon Marlon, good evening. Kag sa aton sining maratag palamati mayang gabi gid sa inyo tinayan na Aksyon Marlon na personal sa itong nagligad nga adlaw nga ginabaton sang mga kapulisan o kon sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel G. Amalong ang company commander sang First Negros Occidental Mobile Force sa company diri sa may siyudad sang San Carlos. Upod ang mga representante sang local government unit kag sang tropa man sang NOPA MFC First Negros Occidental Provincial Mobile Force Company Action na Marlon ang ginahatag sang local government unit sang San Carlos City ang kapin sa 9,000 pesos nga balor gikan sa Peace and Order Fund sang syudad. Ang mga units sang BSF o kon radio mobile base radio, 2 ka units sang power supply kag iban pa nga mga kagamitan nga galamiton sa mga katapos ang kapulisan. Ang nakabaton aksyon na Marlon mismo si Police Lieutenant G. Malong ginupdan ni Police Lieutenant Honso Desierto ang platoon leader nga nakabase naman dira sa may Don Salvador Benedicto Dalangya sini nga pagpasalamat. Kita nga mga sa law enforcement, ang partnership between sa LGU. Nagpasalamat din kita sa full support sa aton nga LGU sa San Carlos, specialist pamuno sa aton mayor nga si Mayor Nini Bustilo. Sa mga initiative na nagmakatag sa itong support sang in terms sa communication sa PNP baka dasig ang aton mga buwa sa aton mga report. Pasalamat din kita sa mga inpang audio sa aton LGU para at least maputangan kita sa complete set of radio sa second platoon naka-base sa bunga, sir. Okay. So, moto aksyon na Marlon ang kabahin sa pahayag ni Police Lieutenant Honso Desierto ang platoon na leader Sangasikan Negros Occidental Provincial Mobile Force sa company sila sining pagabaton sang communication gikan sa talatapan sang local government unit sa pagpangunaman ni Mayor Renato Agustilo Action Marlon. Muna yung pila ka mga balita kag impormasyon nga madulong naton para sa Action Night Patrol Report gikan sa siyudad sang San Carlos. Ka-aksyon nyo Nelson Patenyo nagasaling mga ka-aksyon din kamanya bahin sa Pinas. Labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Salamat sa report ni Aksyon Nelson Patenyo, 46 minutos. Nakaligas sa attack ng alas 10. Mayong gabi sa lawat kay classmate Willie Garganera. Stay safe and God bless. Sundan sa galiyon sang report naman na tipo ni Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Night Patrol Field Reports. Magalito naman kita sa ato sa palamatinan sa ika-3 nga distrito sa ato sa pinalangang probinsya Aksyon Arlo mayong gabi
Sa report, Pes Kabin. pagkaligad sang 4 ka adlaw nga pagbakigbato-batok sa kamatayon nagtaliwan mga takna alas 6 sing aga kahapon nga adlaw si Josepio Ticar nga nangin isa sa mga biktima sang vehicular accident nga nagluntad sa tong Pizza Uno sang Abril dira sa may National Highway sang Barangay Santa Teresa, Banwa sang Manapla. Si Josepio Ticar, 47 anyos ang edad ang malubha nga nakaangkon sang pila sa iya sining nga lawas, ilabi na sa iya sining nga ulo, resulta nga inisya ang ginbawian sang iya hulam nga kabuhi kahapon samtang padayon nga ginabulong dira sa may Teresita, Halandone District Hospital sa siyudad sang Silay. Sa among aksidente Action Marlon, una nga ginbawian sang kabuhi ang asawa sining nga si Gina Ticar nga nangin dead on arrival dira sa may Dr. Ramon Gustilo Hospital sa Banwa sang Manapla bangod sang pila sa iya sining nga ulo din ang bangkay sang sining biktima sa karon ang ayara pa nahaya dira sa ila sining nga puluyan sa may Barangay Santa Teresa, Banwa sang Manapla. Tuma naman nga kasubo ang nabatyagan sa mga abyan kag himata sang pamilya Ticar nga nadangtan sang mag-asawa bangod nga wala nila ginalauman ang amo nga aksidente diin posible nga igadungan man nga igadulong sa ila sini katapusan nga palahuwayan ang nasambit nga mag-asawa sa masunod nga mga inadlaw. Ginpahayag sang mga himata sang biktima nga ini sila posible magapasaka gid sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide sa driver sang ambulansya nga nakabunggo sini sa ila sadtong tinalikdan nga adlaw. Report nagikan sa Banwa sang Manapla. This is Action reporting mga ka-aksyon din kaman sa Pinas laboton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Condolences gid sa pamilya, no? Ticar, pamilya ni Action Arlomara. Alas 10:48 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye naman sang balita sa patrol with Action John Diaz. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Action John sa detalye, please Kabin. Action maging kumpirmado sa Bacolod City Police Office City Drugs Enforcement Unit nga isa ka miyembro sang local drug group ang nadakpan sa CDEU sa Maybas Operation na ginpatigahin sa Procnapson, Barangay Singkang Airport, siyudad sa Bacolod kagabi. Kay ining si Edwin Alvarez, 55 anyos, residente sa mga lugar Action Mar, inisa ang nadakpan na way back 2018. Galing kay 2021, last year gid lamang na hilway ini Action Mar sa Pisuhan. Kasunod nga wala na nagpakita ang presensya sang pulis nga nagdakop sa iya. Kay Action Mar ang nakakot na siya una, madumduman mo to si Police Corporal ni Pomoseno. Ang pulis na ginlutang to wala area sang Rosario. Amo ni sa Action Mar ang nag-serve man bilang investigador sa kaso ni Alvarez. Galing kay isang of course dinalutangan patay si ni Pomoseno, wala na sang may nagdepensa sa kaso o kung nga nagpatindog abi no sa kaso kipa sa kabatok ni Alvarez. Amo na sa nga nahilway sa Action Mar. Alwat naging kasaka gin-monitor ini nakabaton man sa report ang CDEO nga inigiliwat nga engagement sa pagduso sa illegal nga droga ganang kay hindi naglugagmay pa drug ko na Action Mar mo to kagabi ang na-recover lapit nga 1 milyon ka pesos nga balor sang suspected shabu. Ang Maldorini Police Lieutenant Joven Mogato ang team leader subong niya lain pagid kami mga galamay o kung mayari pagid tinaho ining si Alvarez Action Mar nga nagapod-upod sa iya like kagabi nadakpan tong street level individual newly identified drug personality nga si Ronel Dayanan nga mo ding do nagaserbi bilang kabayo Action Mar sining ni Alvarez. Ano nga po niya, sir? SLI man eh. Pwede na newly identified man niya, no? Na pinapulupod niya na mag-balik niya. Okay. Action Mar, batihan si Police Lieutenant Joven Mogato ang team leader sa CDEO sa konfirmasyon, no? Subong ginaprepara na nilang kaso sining nga hapon gitinguan nila to nga ma-inquest kag actually sa nga hapon na gabot naman ang resulta sa crime laboratory examination
Pero nakita kabalo ko nung resolution nga gipapanaog na sang korte iti ini sa high value individual na wala labot action mar nga kaduha na siya madakpan no kung liwat naman siya madakpan sa pagbaligya sa illegal nga droga nalapo man sa range diri no para makabig nga isa ka HBI ang personality nga nadakpan sa illegal drug bypass operation. Balik gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Kinagasiling sa tuturan nga maka-aksyon sa ringkaman sa Pinas. Laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Night Patrol 54. Salamat Akson John. At nalista ng nagpadala sang dugang sa mga mensahe nila ho. Ay matulutaw man ang ato sa kabugusan sa probinsya kag syudad. Sa ato sa live stream monitor man o. Hazel Hohilia monitor gali sa Borja family sa Sumag, especially sa banako si Ryan Borja. Ay, Toto Ryan Borja gali. Kamusta kamuda, no? Ramon Jr. Lacson, good evening sa Marlon, monitor sa Barangay Alhis, Bacolod City. Ma'am Vanessa Mayo, thank you. Si Inday Homalumina. Ray Flores Barayoga, thank you. Rama si Boyko Saddam Hussein. Pwerte ha. Boyko Saddam Hussein. Sa malapat na miyaw lang lihog Boyko family sa may Silita Village sa Barangay Alhis. Thanks and God bless. Inday Nick Gonzales, Estrella. Monitor man sa digid nga mga tarion. Alas 10:53 na Action Radio Philippines Standard Time. Pagi sa nga bahano na, kiss me goodbye. Mag-goodbye naman temporaryong inyo sa nga panatuntunan. Action Night Patrol sa saning Martes nga edisyon. Petsa 5 sa bulan sa Abril sa nga tuig 2022. Magabalik ini buwas, same time, same station. Ang Miyerkules nga edisyon naman buwas, no? Sa ngalan sa gyapon, sa ato sa mga aksyon na unit reporters nga nagpakalakad sa mga gabi, News Center Action and Defensor. Arlo Tecar, Nelson Patenio, sa Patrol Action John Diaz, Action Nixon Tahom. Diri sa bansang technical control katuwang naton, no? Action Nelmar Madera with information technology IT expert Action Christian James B. Nares. Ayom si Cristiano. Nagligado sa laan. Lawag ko. No nga dito Action Cristiano Liga Jimenez, no? Jimenez, oh. Jimenez. Binares. Action Christian James Binares. Nagligad to nga Martes siya. Dalaran to sang katuyo ko. Sige. Ako naman Action Marlon Hinuboyan. Nagabilin sang good night. Good night. Sleep time. Mga ka-aksyon sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio!